Sa iban pang balita, Mandurriao Police ipatuman ang pila ka mga pagbag-o sa pagbantay sa Smallville Complex kasunod sa mga insidente sang rambol sa lugar. Ini ang gintutukan ni John Sala. Nagakabalakan ng pila ka mga tenant sa Smallville Complex nga base maapektuhan ang ilang negosyo bangod sa mga ginamo na galuntad sa lugar sang damlaglang. Pinakauli din ang insidente sang Domingo sa diin duha ka mga grupo sang kalalakihan ang nagrambol. May pulisman sa lugar sang natabo ang insidente apang makitaan sa video nga nabudlayan ang mga ini nga pauntaton ang pagtinapulay sa mga kalalakihan. Gani isa sa mga nakitaan sang Mandurriao Police nga tikang agud nga madasig nga makaresponde sa among asahi isang mga gamo repositioning sa kapulisan nga naga-duty sa lugar. Pa istog-istog naton ang patrol naton, which is the same personnel nga nag-responder, and at the same time ang area dito sa Lanay pa lapit-lapit naton kung sa diin permi nagakatabo ang mga insidente. May mga pulisman sa gihapon sa entry kag exit points ang complex subong man sa iban pa nga balay ilimnan sa distrito. Dugang panikambel, sige-sigang ilapag sinapol kaupod ng Task Force on Morals and Values Formation. Magluwas sa pagkuha kag pag-train sang bouncers ginsuwestyon man sang kapulisan nga pagpalipot sang oras sa pagserbi o kung pagbaligya sang makahulubong nga ilimnon sa mga establishmento. Upuod kay Cirilo Linduque, John Sala. 1 Western Visayas.